Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Utod nga mga kamot sang tawo ang nadiskubrihan nga ginbutang sa sabaw sang linaga sa sulod sang galunan sang ice cream. May note pa ini nga upod kung sanday sino ang masunod. Yari ang report. Daw ginhimo nga subak sa linaga ang pares sang utod nga mga kamot sang wala pa makilalan nga persona nga nakitaan sa mga nagahakot sang basura sa sulod sang galunan sang ice cream nga ginaboy sa basurahan sa Puro Kagaykay sa Barangay 2 sa Bacolod Caina sang aga. Sa sulod sang container may naputo sa plastic nga panid sang papel nga may lista sang pila ka mga persona. Nakasulat sa papel ang tinaga nga tanan kamo kun hindi maguntat raffle lang na. Nagapati si Police Captain Jonito Pastrana, Commander sang Police Station 2, nga mahimo isa ini kapaandam batok sa mga persona sa among nga listahan. Ginausisa na sang kapulisan ang mga CCTV nga malapit sa lugar agud makilalan kung sinong nagaboy sang utod nga mga kamot sa lugar. Amo na, i-validate ini nga information. Kung ma-confirm si anti-drug operation. Sunod naman kay punong barangay Imelda Bangbuanga, mga residente sang barangay 2 ang mga nalakip sa listahan. Kadaman sa ila, mga anay bilanggo, mga napaidalom sa parole and probation, kag iban na talana magpaidalom sa drug rehabilitation. May ara di nga hindi man tataka ano mo no, kamo yung maka-identify sa pagbulig. Hindi dala. Si barangay mag-assist lang para sa inyo, para sa mga concern mo. Kung ano yung mo nila. So, mabalanta man ang sa station to. Bisan ako makakita mo nito. Sila nag-ano man sila eh. Paano sila imagine na nila. Sulat-sulat na nito delikado. Yara sa listahan ng 30 anyos nga babae nga nabilanggo na sadto sa kaso may angot sa illegal nga droga. Ginakahangawaan niya nga posible may matabo nga malain sa iya. Gani naghinyo siya sang bulig sa barangay. Suffer ko sa buong sa provision nanay ko. Ano na ba tiyaga mo sa bong? Ulba sa rin man, baby, base pagwako na karoon ang mulpil ako na ipudyotan karoon naman ka na daan sa buong nalang ilang pangimo daan. Sino ko daan ko pakita ko hina eh. Sa mga nagbutang sang pangalan mo sa listahan, anong mensahe mo? Ngamba ko sila, tani kung pagbuman sila tani makimo sa lista sa ngayon na siguraduhan man nila kung ang tao nga ginista nila kung punto ko pala sa rumba sige pa, hindi nga balista sila basta-basta. Suno kay Bangbuanga, bukas sila para mag-istorya sa mga persona nga nalakip sa listahan, ilabi na nga kalabanan sa ilang nalakip sa drugs watchlist ng PNP. May duwa ka mga persona nga ginreport missing sa barangay sang nagligad nga Nobyembre suno sa punong barangay. Sang nagligad nga simana, ginsiling sang DILG sa pagsinapol sa mga opisyales sa Western Visayas nga magapaday ng drug operation sa Pilipinas pero magalain ang approach sang PNP.